Mga puso, pagkalbo sa mga kabukiran sa norte nga bahin, sa probinsya sang Iloilo ginatumod rason, sang tagalumapaw nga baha kag flash flood, sang tinalikdan nga semana. Pagkaingin kag pagtanom sang mais sa bukid, isa sa mga rason suno sa Iloilo Provincial Environment and Natural Resources Office. PDRRMC ginaduso nga ipaidalom ang probinsya sa state of calamity. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Adrian, Kate Juan, makalanusbo ang gindangatan sa mga kabukiran sa norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo nga nagresulta sa pagbaha, pagkaguba sa mga palangabuyan, kabalayan, milyones nga halit sa sektor sang agrikultura kag ginatos ka mga pamilya nga nahalitan lakip na pila ka mga individual nga nautas ang kabuhi. Ekta-ektarya sang kabukiran halos kalbo na. Ang anay dalag ko nga kakahuyan nga nagasagang sa bukbo sang tubig ulan antes magkadto sa patag na pang-utod na. Ining sitwasyon sang kabukiran, partikular na sa norte nga bahin sang probinsya, ilabi na sa 5th distrito. Basically, dira sa norte, abi, kung magbiyahe ka na dakong gabi, makita mo na kisa nagapula ang bukid. No? Dason mapatay na siya, dason ipalayaon, dason imuon nga uling. Tapos sinada, ang open areas nga natam na nila sang mais. Ang balapat nga protected kag timberland areas ang ginhimo nga kaingin kag plantasyon sang mga mais. Consider talang kung kahoy na sila tani, nahawid-hawidan pa ng tubig, mahapit pa sa mga leaves niya, antes magtupa sa lupa, antes nga magkanto sa aton nga mga watersheds. Ang resulta, lampas tawo nga baha kag flash flood sa mga anay lugar nga wala gid makatilaw sang pagbaha nga naguba sa mga balay kag palangabuyan kag nagutas sang kabuhi sang pila ka mga pumuluyo. Aminado ang Penro nga ang ilang mandato amo ang magpasa sang observation reports sa national agencies apang wala sang ngipon sa pag-aksyon sa mga kaangay sini nga problema sa dunang manggat. Kay kami abi sa PGENRO, wala kami sang tawag nga enforcement towers, bala kay na-retain na siya gyapon sang DNR Penro. Api sa sunod sa Penro matuod rason gidman ang kaingin kag pagtanom sang mais sa bukid sa pagkaguba sang kabukiran. Hindi lang kuno ini mabasol sa corn farmers nga nagasaliglang ang palangabuyan sa pagtalauma. Hindi siya abi amula nakasimple nga tulod ta lang sa magsiling lang kita nga ang corn farmers siniding may ang nagubra sini no kay ano paramdam ta magiging social issue na kung kaon mo naman na siya paunta-tunta sila, it will be a cause for poverty. Sa madason nga semana magapatigayon sang pagsinapo ng gobyerno probinsyal kaupod ang PDRRMC, DPWH, DA kag iban pa nga mga apektado nga sektor. Agud mahatagan solusyon ang nagalala nga sitwasyon sa norte. Creating a task force to fully address this matter, no? And with all the agencies involved, the national agencies, basi maka-come up kita with a clear-cut plan on how to go about with. Kahapon gin pa kamaayoman sa PDRRMC nga magdihon sang resolusyon nga nagarekomenda sa sangguniang panalawigan nga ipaidalom sa state of calamity ang probinsya sang Iloilo. Sa datos ng PDRRMC, masobra 700 milyones pesos ang halit nga ginbilin sa agrikultura ni Bagyo Agaton. 20 ka mga banwa ang tuman nga nahalitan, 5 ang nalista nga napatay. Kate, pamaagi sa pagpaidalom sa state of calamity sa probinsya sang Iloilo, mahimo magamit ang calamity funds ng probinsya nga sarang makabulig sa mga sektor kag individual nga nahalitan sang Bagyo Agaton sang tinalikdan nga semana. Kate? Daryl, ano pagid ang iban nga matabo once nga mapaidalom na sa state of calamity ang probinsya? Kate, kung ipaidalom na sa state of calamity ang probinsya sang Iloilo, sarang makapatuman sang price freeze, price ceiling sang prime commodities, sarang man maka-apply sang calamity loan ang mga apektado kag pwede man magamit ang supplemental budget sang LGU nga apektado sang kalamidad. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.